Sa number 8, may isa na lang kabulan kag kutob sa mga hindi pa makaparehistro sa ilang SIM card matapos ang deadline ang hindi na makagamit sa iyang number. May report si Romeo Subaldo. April 26, 2023 ang ginset nga deadline sa National Telecommunications Commission o NTC para sa mga telecommunications company bilang last day sang SIM registration. Sunod sa kay Rachel Villarosa, Business Development Lead for Visayas and Mindanao sa Globe Group. Pagsunod sa Abril 27, kutob sa mga hindi makaparehistro sa ilang mga SIM cards ang hindi na makagamit sa ilang mga numbers, hindi maka-call and text kag hindi makakonect sa mga apps sa cellphone. Nagapangabay sila sa publiko nga hindi na po gulaton pa ang deadline para makalikaw sa hassle. Deactivated tanan-tanan nga unregistered na SIM cards. By deactivation, meaning hindi mo na siya magamit, call and text, and then tanan nga outgoing mo wala na, including ang imo nga mga load mo na tapos pati mga apps mo connected to your phone, then hindi mo na siya ma-access. Panawagan sa Globe sa mga LGU, barangay o kumpanya nga kung mayara sang dalag ko nga gatherings sa inyong lugar o kung opisina, may mamakig-angot sa Globe para makapatigayon sila sang on-site registration kag para maka-assist sa mga nagakinahanglan. We also would like to encourage everybody nga kung like let's say ang office yung may mga event na dagko, no, mga damo ka mga empleyado and meeting na damo sa wala maka-register, pwede sila ka-reach out sa amon. And then, pwede kami kakadto sa ila, kapabuligan sa namon. And the same goes to the mga LGU and the mga barangays. Because at this point, we wanna make sure na ang mga kakinanglanon, ibala mo na nga muna nga kantuan. Panumdum sa Globe, ang SIM registration ang hindi para sa telcos kundi para sa subscribers. Kung tigayo na nga ma-register ang tanan ng mga SIM, madali ang pagkilala sa mga scammers nga nagagamit ng cellphone sa pagpangito kag pagpangwarta. Sunod sa NTC, sumugod sa gipatuman ang SIM registration halin sa 1,500 ka mga reklamo nga ila mabaton sa kada adlaw na naog ini sa isa ka gatos kada adlaw. Ginabisuhan ang tanan nga mga postpaid kag prepaid subscribers nga iparehistro ang SIM cards antes ang deadline.